This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Baganihan, Hiligaynon word for heroes. Madamo sa mga istorya sa mga ordinaryo nga persona nga nagapakita sa ila pagkabaganihan. Kalabanan sa ila nagahipos-hipos lang. Pero kung imo ipahibalo, magaserbi man nga inspirasyon kag mangin makalalaton sa kadamaan. Antes pa man magbukas ang klase sa school building diri sa Barangay Mansilingan ang nasunog. Ang resulta, pating mga materials nga pagagamiton kontani para sa module sa mga estudyante ang nasunog man. Bangod sang balita, nabuhi ang pagkabaganihan sang iban. Yari ang una nga episode sang Baganihan. Setyembre 8, Martes ang gabi sang nasunog ang stockroom kag library sa Mansilingan Agro-Industrial High School sa Bacolod. Upod sa mga nasunog ng mga libro, ang masobra 400 ka reams ang bond paper nga gamiton kuntani sa mga teachers para sa mga modules nga ihatag sa estudyante. Kulang-kulang isa ka semana masugod na ang klase. Oras ang ginalagas. Kadamo pa sang hilimuon, gani naghinyo na sang bulig. Si School Principal Michael De Venegracia, agud kuntani maislan ang nasunog ng mga supply sang bond paper. Kung may ara, kamo da tagipusoon mag-donate bond papers no para maano to ang amon bond papers. Actually mga 400 reams gito siya sa bond papers ang nasunog. Tani gamito namon get for the opening of classes. Sang nagwa ang balita kag ang panawagan sang school principal nakig-angot gileon sa DJ Cas Negros ang Rotary Club of Bacolod Central. Amon ginpangitaan sang paagi nga makasugilanon ng assistant school principal kag ang presidente sang club nga si May Castro para mahibaluan kung anong ilang mga kinahanglanon. And we really feel for the student na sapit manug-open na dahil klase, and I understand that a lot of your supplies also got burned. So our club, the Rotary Club of Bacolod Central, has a little donation for your school in the form of reams of bond paper na kinahanglan nyo para maka-print sa mga modules. Yes, ma'am. So this is a donation from our club, and also individual donations from the generous hearts of our other members also. So Thank you so much, ma'am. we hope maka-help bisan gamay ma'am sa aton nga Yes, ma'am. padayon sa mga modules naton. Kaya isa sa mga rooms na sunog na mga stock room, wherein ang mga bond papers namon na ito dito tanan. Di naman mo dito tanan na sunog mga bond papers namon. So thank you so much, good ma'am. Insigida sila nga naghatag sang ayuda. 65 karim sang bond paper ang giliyon nga ginpadala sa eskwelahan. Giliyon man ini gingamit sang eskwelahan para masugdan ang pagprint sang modules. Ginsugdan sang isa, nangin makalalato na. Madamo pagid sa mga organisasyon kag mga individual ang nagpalabot sang bulig. Halin sa dugang pagid nga mga supply sang bond paper kag pati na photocopier. Ini para lang may magamit ang mga manunudlo sang eskwelahan. Gani tigayon nga nakapanagtag sang module sa mismo nga pagbukas sang klase. Bisan ang pamuno sang Parents Teachers Association o kon PTA nga si Pastor Rizaldi Agolino ang nalipay sang mahibaluan nga naghugpong ang komunidad agud mabuligan ang eskwelahan. Salamat gid sa mga kinaalam na ginatag sa Dios sa ato. Especially sa mga dapat kung ano ang himuon naton nga sa diin mapadayon ang pagtuon sa aton nga mga kabataan. Kay tungod nga kamo nga mga donors, kamo nga mga stakeholders wala untat sa pagsuporta. Dekada 80 pa sang natukod ang nasunog na school building. Masubo man para sa kadamaan nga mga manunudlo nga makita ang nasunog nga edipisyo, pero bisan paano
Nalipay sila kag natagaan man sang duga nga inspirasyon halin sa mga donors sang buluthuan. Yes sir, naripay kami sir nga may may nag-respond dayon sa amon nga call for sa amon nga need diri sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Salamat gid kay Ma'am May Castro sa Rotary Club of Bacolod. Thank you so much gid sa ilang help. Kag ang mas manami pa nga balita, kay handa ang pamunuan sang Department of Education nga magpatindog sang bag-o nga school building sa sulod sang school campus. Kung may nagakadula, may nagabalik man kuno, kag kun kisa, sobra-sobra pa. Ang ini nga istorya nagapakita nga basta nagabinuligay ang tanan, sigurado malabot ang kadalagan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kung may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.